ko. Ako po si Leo Ebernal ng Bolosan District, Dagupan City. Basta Radyo, Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Na ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! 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 Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan. Radyo Bacolod. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait
Kag karon sa pagsugod sang aton bag-o nga sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gigbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Ba? Ano ang kahod nga ina? Tanawin ka sa bintana. Ba? Mga estudyante sila sa university. Nagbalik na sila. Kay bukas naman ang klase mo. Kag diri sila nagadayon sa idalom nga floor sang boarding house nga ini. Anam sila kabilog. 3 ka lalaki, kag 3 ka babae. Kag ara man gihapon ang isa ka estudyante nga babae nga na mag-anan sang puot ko. Matahom siya kag mapuot. Ba? Nagtangla ang isa ka lalaki. Kag ang sugira niyang iban. Kag ara, nagtangla man. Manago ako sa likod sa kortina. Nahadlok ako. Nahadlok ako nga makita nila. May ka nakakanto ka diri subong nga gabi, Warlit. Nakaplano pa kung tani kami nga magtanaw sang tape subong. Subong nga gabi hasta mag-aga. Total, doon di lagid man maayong klase subong. Pwede pa kita makabulakbol. Nga subong lang ako. Buhaton ta nga kada gabi Hindi ko mo magkabalaka. Akong may balo sa aton profesor nga si Agata. Isa ko lang nakapangilay. Nagalunay na siya. Kag anong isiling ni Barbie? Kung mabatian ka niya nga nagahambal sina. Suno sa imo, mapakasal na kamo nga duha pagkatapos ang school year nga ini. To? Hambal man lang na. Wala na yan yung bayran niya. Ang buot mo silingon. Hindi matuod nga mapakasal ka mo? Ay, sus na man. Wala sang babae nga magpamilit sa akon nga magpakasal. Kaya nga, kadamo sang babae da. Tanan sila nag-aaway nga mag-date sa akon. Ay, ngabi nga mag-ugtas ko yung nga magpahigot sa isa man. Never na yung matabo sa akon niya. Never na nga matabo sa kabuhi ko. Kon kabati sina si Barbie, piho nga palagyuhan kaniya. Ay? Nagapangimon ka bala, Susan? Sorry hindi ta kaya type. Sorry, hindi ko man ikaw type no. Nakaibalo kuya. Kung sinong type mo? Si Elsa? Ang girl nga may dako sang bobs, apang gamay utok. Break! Ha? Ang mayo pa siguro. Mamati na lang kita sa music Mayo pa. Sige ako ang mapili ha. Are amo ining pamatian naton ha. Anong pamatian naton man? When I fall in love Ano? Ay sus, basura na iya. Ay, hindi niya basura no? Ay, kung amo man lang pamatian ko, mayo pa nga mapuli na lang ko. Puli na lang to Amo niyang gusto ni Betsy nga pamatian naton. Kag amo inang masunod. When I fall in love. Shh! Nakabati ka mo? Sang ano? May tingog ako nga nabatian. Nagakanta siya sang When I Fall in Love. When a restless world, such kisses. Nakabati ka mo? Wala na. Naguntat na. Naguntat na siya sa pagkanta. Wala kuya kabati Ay, pag sa ano pa makakantang tigulang tres si babaw man?
Kaya masarangan siya ng kantahon kag ang tingog sina. Do tingog sang paka kung magkukap. So nagapamahog po na siya. Abi mo, ginalingling niya kita sina sa kurtina. Ginapanilagan niya kita. Kag nagapanago siya sa dulom. Dos may kung ano nga pagka-impaktong babae nga nag-star si Babaw ya. Oo man. Wala akong makakita siya kung adlaw. Pero kung gabi, makita ko siya nga nagalakat sa dalan. Apang nagapalipod sa dulom. Hindi na siya dapat nga mag-star de. Kinanglan, palinon siya dre. Ikaw, Blaya Warlito, do wala ka sang konsensya nga tao mo? Wala pa tayo makaibalo kung bala may balatian siya o kung ano? Ara ka naman. Wala man kuya magsiling nga mahalin siya dire kag ibutang sa basurahan. Kundi ibutang siya sa home for the aged. Agon nga hindi siya makaperwisyo sa iban. Amo matuod. Curious gid ako sa tigulang nga ina mo. Ano ay ang natabo sa iya kabuhi nga nagasubong siya sina? Daw nahadlok siya sa mga kasubong niya nga tawo. Kag nahadlok siya nga magpakita kun adlaw. Uy, ani ka? Nadumduman ko. Manawag pa ko gali papa? Paulata siya. Natagan ka niya sang problema. Kaya nga hindi siya maluyag nga magmangin doktor ka mo. Kundi ang gusto niya nga magmangin pareho ka man siya. Nga mangin veterinaryo. Tinatuman na niyang niya gusto. Gani subong, pabayaan ka niya nga tumano ng imo gusto. O, tanawa. Ginapuira ko na yung akong pamilya. Kundi iluway na ko yung magimo sang gusto ko. O, tanawa ko. Pag gusto lang ko kung anong buhaton ko. Hindi pareho si imo nga, ang tanan ginalisensya mo pa sa amay mo. Anong buhat mo silingon Warlito man? Ay, ari man niya nga. Wala isang buot silingon ang anuman nga ginhambal ko, Ben. Wala ko yan nagasalig sa akong pamilya. Kag amo na nga maayo yang akong nga kimtangan subong. Oh? Wala ko isang handom nga talikdan ng pamilya ko. Kag ang pamilya ko, amo na lang ng amay ko. Kag may diferensya siya. Kag wala ko sang handom nga talikdan siya. Palangga ko ya kag ginarespeto ang amay ko Warlito. Kag ginapasalamatan ko na isa mahal nga Diyos. Nga ari pa sa tupad ko, tubtob sa mga tinion nga ini. Kag gusto ko lang atagon ini ha. Palangga kong amay ko. May problema blay na sa imo Warlito? Wala problema. Yung taton taning pagbaisay ta? Hindi na eh. Hindi ko man niya business ang imo amay. Kag amo man ikaw. Ati Mayo? Di ko na muna. Malakat man kuya sa akong business. Dra na ka mo. Updan ko ikaw, Ruben. Oh, Bitsy. Okay, dali na. Ruben, ara naman ang papayi, oh. Ginalingling naman niya kita sa iya kortina. Oh, wala na siya, Ruben. Ano ka? Nga mo na siya, no? Ano sa banta mo? Ano ay natabo sa iya? Nga nag-apok siya diri? Kag nga nahadlok siya magpakita kun adlaw? Siguro, Bitsy, may rason gidi. May mo nga nadulaan sa mahal sa kabuhi niya. May mo man nga naputong negosyo niya. Kag nadulaan siya sa mga abyan. O kung hindi gani, may problema siya sa pamilya niya. Nagyan mo man balang butang nga ina, Rob? Medyo, Bitsy. Apang nagapahati ako, ibisa nung matabo sa aton kabuhi. Kinanglang niya batuno naton ini. Wala mo mahinambit ang iloy mo, Rob. Kunabi, may mga butang nga mas maayo nga hindi ko nalang paghihambal. Ay,
Sorry ha. Dali ka. Mapungko kita sa bench ngayon now. Total wala makita nagadali. Mapungko kita dira. Dali ka. Bata pala ako sadto. Anong pala katuig ang ako ni Dad? Sa mapatay sa aksidente ang ako ni Loy. Kagang ako ni Loy, nakuma sa sulod sa pila ka simana. Kabisan nga wala na kami sa paglaom pa. Nalipay kami ni Papa. Sa paglaom nga mag-aayo pa si Mama. Tuptub isa sinakaadlaw. Nakabugtaw na ako nga patay na si Mama. Kagsugod man sadto, daw naglain na si Papa. Daw nadula siya sa iya kaugalingon. Wala na siya nagkakaon. Kag daw wala naman siya nagkatulog. Daw isa sa karubot sa sulod sa pinakadlaw. Si Papa maluyagon sa mga sapat. Gani sa makatapos siya sa pag-eskwela niya. Bilang isa ka veterinaryo, nagpatindog siya sa klinika. Kagsubong may 4 sa ka klinika nga nagalapta sa syudad. Pagkatapos ang aksidente nga to, daw pariyo lang nga nadulaan ako sa may kagiloy. Sa ito kation, daw pariyo lang nga wala man ako sa amay. Kay sa edad kong hanom katuig, nanuto ako nga magatipan sa ngakon kaugalingon. Nanuto ako nga magluto para lang makakaon ako. Bagod talagsan na lang makapauli si Papa. Wala ko makaibalo kung sa diin siya nagakadto. Isa pa, may 4 sa kaklinika nga ginatipan eh. Tubtob isa ka adlaw sinha, nakikita siya sa akon maestra. Ginpamangkot niya kung kamusta na mga grades ko. Kung nga nagniwang ako. Kung nga mahigko nga mga bisti ang ginasuksok ko. Ginambalan siya sa ngamon maestra. Nga kung hindi niya ako pagatipanon, hindi ako makapasar sa amon klase. Gadi sa mga tinion nga to, daw na murag-muragan ang ako namay. Daw nakabugtaw siya sa madalong nga katulugon. Nagibi siya kag ginakos ako. Kag nagpangayos ang patawad, tukod ginpabahian niya ako. Kag sugod sad to, nagbalik ng kapagsik ni Papa. Nagbalik ang iya katutom sa iya trabaho. Labi pa sang nahibalaan niya, nga kadakos ang kwarta nga ginpalapaw sang iya ginsaligan nga tao. Ginkalitan sang tao nga atong kahimtangan ni Papa. Nga daw isa ka patay nga buhi sa mapatay ang ako ni Loy. May ginkuha siya nga mag-asawa agad niya mag-atiban sa akon. Samtang nagatrabaho siya sa klinik. Apang wala madugay, naghalin man ang mag-asawa nga ato. Nagsaylo sila sa isa ka banwa. Kag isa ka adlaw sina, nagabot si Papa sa balay nga may kaupod nga babae. Ang ngalan amo si Sheila. Matahom siya. Kaya sa banta ko, naluyag sa iya si Papa. Palangga ako ni Sheila. Kag daw iloy ko na lang siya. Kagliwat nga nagbalik ang amon malipayon sa panimalay namon. Bago din na kay Sheila,
Apang isa ka adlaw sina, nadula siya. Ginpangita siya ni Papa. Apang wala niya makita si Sheila. Kagamato. Nakita ko naman si Papa nga daw nasulit ang natabo sa iya. Nakita ko naman siya nga daw nadulahan siya sa paglaong nga mabuhi. Kagang iyang mga tinion, ginbuhos na lang niya sa iya klinika. Apang wala siyang tinion, hindi ko siya makita nga nagalantaw sa may bintana. Tukod nagapaabot siya, nga mabalik pa si Sheila sa balay. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!